is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Saliwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga naman tagparamati, Region 1, mga palangga kita sa nabilin isa ka oras, 3 ka minutos karon nga adlaw, Biyernes, Friday night, pet sa 11. Sa gihapon nakapabilin kita sa bulan sang Nobyembre, 44 dias na lang nga nabilin Pasko na. Nagmay nabilin pa kita nga bali 51 dias goodbye sa 2022 ato ni welcome ang 2023. Sa Biyernes naman edisyon sang inyo sining palatuntunan sa kalanda ni Mat naman aton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton sining nga mga correspondent sa pagdulong naman sa pinaka-ulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga naman sa police blotter entry aton sining kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Aton sini matagdurunggan oras sa kagabi ng aton sini patrol kay na pa nagalambiyon sa pinakabahin sa probinsya. Bag-ulan nagalin dito sa Banwa sang Calatrava. Aton naman liwat kabantayan kag imorsuhan amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Friday naton sini nga pagpangalagad buylog naton ang puwersa aksyon Zel Minardo. Back to back sa itong nga piloto, Aksyon Ninyo Bogina. Updates sa mga balita national, international. Just in report, breaking news, flash report. News center sa Biyernes nato sa nga pagpangalagad. Mangin kabuyilog naman nato ng puwersa Aksyon Am Defensor Lisay. Opdaman kita sa kanton sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Narmar Madera. Back up diri sa itong IT expert Christian James Benares. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Ciudad sang Bago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Pinyaram. Sa kadanda na inyo sinalagad, ang inyo silang kurman Action Night Patrol Program. Ako naman si Aksyon Eric Magbanwa. Update ninyo ako sa nabilin. Isa ka oras ka pagpangalagad. Diri sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Sa ato sila mga Facebook lover, sa ato nga mga listeners, sa ato sila mga ukol nga matagpalamati, nga nagalantaw kadagabi sa ato sila nga Facebook Live, ang inyo greetings ato ina ginapatinan, kag ato ina isa-isa ginabasa, pero palihog hindi na paglabaa, liputa lang, kag timba ang inyo pagpalamyaw, dala ang pag-like kag share sa ato sila nga Facebook page, para ang tanan, everybody happy! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Karon lang nga gabi na bulabog ang mga residente dira sa Fortune B, Barangay Estefanía matapos nagluntad naman ang isa ka shooting incident nga nagresulta sa kamatayon sa isa ka persona nga sang ulihi gina-identify kay Brian Diaz, 41 anyos, taga Barangay Mambulak, Silay City. Pero ining si Brian Diaz nagaboard gid lamang dira sa isa ka boarding house
sa Fortune B, Barangay Estefanía. Nagapulupong gini sa isa nga motor sa sagwa sa isa nga boarding house nga nagahampang sa isa nga cellphone. Sanggol pila may nagdulog man nga isa ka motorsiklo gintoparan kagintiro sa guya, yatap, patay si Brian Diaz. Wala pa'y mabalawaan sa kapulisan ang motibo sa paglutang pagpatay kay Brian Diaz nga mo nagkaroon ang subject sa investigasyon nga ginahimo sa atong kapulisan sa papanguna sang Chief of Police nga si Major Richie Gohe. Isa lang kalupok ang suspetso ni Gohe base 22 caliber revolver o kon pistol ang gintiro kay Brian Diaz. Barbiro mula ni kuno ang iya trabaho pero gina-background check pa ni Police Major Jory Puerto ni Police Major Richie Goe kung ano gid ang pagkatao ni Brian Diaz magluwas nga isa siya ka barbiro. Kasi may mga madalom-dalom pa di ba na sa pagkatao ya nga sarang malink sa paglutang pagpatay karong gabi sa kay Brian Diaz. Isa mo ng igo ya mo saya sining guya. Abi gani sa mga tao kati isa ng kalupok, abi nila guro botelya nam lang ginapakan sa auto nga naglupok. Dali mo dugay-dugay kita nila nga nagawi-oy na sa gate sang gina-istaran nga boarding house ni Brian Diaz ang ining biktima nga wala na sang kabuhi. Nagsala-sala pa gani kuno ang isahanon nga nagtiro nagasakay sa motorsiklo sa pagwa sa lugar sa diin natabo ang insidente. Amo pa na karong gina-check ni Police Major Richie Gohe kung may mga CCTV sa palibot agod nga makuha ang identity sining sospetsado kay ang iya sili kuno motor daw XRM nga pula tapos ang helmet niya pula naka t-shirt lang tapos ang height mga 5'3", 5'4". Angan-angan pa ni Major Gohe nga makabot ang SOCO o Scene of the Crimes Operative nga maghimos sa crime scene base may dugang pa nga ebidensya nga makakuha ang atong kapulisan sa posible makahatag dugang nga investigasyon sa atong sinikapulisan. Ang atong sinipatrol bago lang gid makabalik from Calatrava nag-cover magami kay na sining aksidente sa isa ka armak bala nga jeep nga ang karga kabilogan dala ang driver kang doktor mga 40 bilog mo dala ang driver kang konduktor na naman yung mga dimalas nga sa nagadulhog sila sa may ginatawag bala nila nga Purok proper sakop sang barangay Malatas sa Calatrava kundi daw dulhugon ang taga lugar. Diyos naglamsot ang prino why na prino ang armak nga jeep kay pasero hasta sa babaw atop. Ate why may mo ang driver binunggo sa puno ka Jimilina. Uy tatlo gid ang patay. 37 ang nagkalapilasan. Sus, disgrasya ko sa din mapakta, no? Amo man yung salakyan nga armak jeep nga isahanon nga nagabiyahe halin sa proper sa Calatrava padulong to sa may barangay Pisono nga karabanan nga pasayro dito ka Pauli. Mga 20 kilometer sa kalayoon sini from Banwa sa Calatrava sa terminal nila. Tila strip na ni ang kwan ang pakadto ito sa barangay Pison kag mabalik naman diri sa Calatrava kag diri na sa tani matulog. Di alas 2 kay na sang hapon mo ni natabo nadulaan prino ang armak nga kwan nga jeep. Diyos kay kadamo sang pasahero overloaded pasahero ya kaya ang iba nga pasahero sa baba otop laban to estudyante
Ati nagbululag ang mga estudyante sa bawat to pagkadto sa kontinento nga malparahi sang nabungguan ka puno ka Jimilina. Siya ang napatay to ka natamaan at to nagasakay sa pronset. Isa to sa napatay babae. Maginakugos pa nga bata nga 2 ka tuig. Ang bata to daw mo tong hilingawon nga dalon dili transfer sa hospital sa Bacolod mo. Pero ito'y tatlo ganyang patay yung spot eh. Sikita mo lang na no. Ang aksidente hindi mo gawin mapulong. May nakasakay man to sa Armac ka jeep na sa aksidente halin sa Manila nga mabakasyon man tayo to sa pamilya siguro to sa may barangay Pison tinadala man to sa aksidente bago na to kabot alin sa airport may mabakasyon di sa Pison no at yung siguro maglaong nga ginasakay ito nga jeep aksidente pa ay nano man kabuisit no. Di mo gin mapakta ng aksidente. Amo nang sining sa makatigulangan ta. Basta gani kuno nga naga pagwa na ta sa tuig. Kundiin pa nga dali na lang matapos ang numero kag bulan sa kalendaryo. Damo pa nagapanghawid nga mga insidente kag aksidente. Ano napat inan ko ginamong kundi pa gani nga dali na lang matapos sa Disyembre. Damo pa sa mga aksidente ka mga aksidente nga mga makasiligni makatilindog blaybo bla iga kwan gid ga exister gid ang hambalanon sa makatigulangan nga silingya basta gani naga hingaposta sa bulan paghalong gid kita sino man abi maguna-una ning sa 30 ka tuig nga biyahe ni Dikito Florin Cordia nga ginadala nga jeep tigulang pa kay Action Nelson Patiño. Yan doon duman Action Nelson Patiño ni atong correspondent pala sa First District nga nagakover sa Calatrava. Nakagi pa ni sakay si Action Nelson sa una, nakabit pa. Kasi niya Action Eric inagnasakyan na nakon nga Armac na nang naksidente na nagulang pa na sakon. Yung driver nga si Nong Dikito Florin Cordia 30 na katuig nga nagadala sining salakyan nga Armac nga jeep. Huwag siya kaka-aksidente. Ini lang gid. First time sa kabuhi nga naka-aksidente siya sa pagdala sining Armac nga almost 30 years na siya nga driver sining Armac nga jeep. Amo pala ka natabo kuno mo. Kita mo lang na. Hindi mo gid mapulo aksidente no. I mean hindi mo bala mabalaan. Gulpil nga abot sa kabuhi ta kasi maglaom nga sili kunong sa nagapakadto palang ka sa lugar sang imo nga destinasyon. Way kakabatsa ka do may naga ragitnit kung may naga sapnot sa imo nga salakyan. Yung way man sir. Ito okay man ang kondisyon sa salakyan ko. May kaling ka sa aran ako sa dulhugon. Nakibot na ko ng kuprino. Kay overloaded. Abaw. Binunggo ispuno ka Jimilina. Ato mga nagasalakay sa babo atop naglalapta o di malaparahi ito nagtulupa nga porsyon sang sina nga lugar na aksidentihan ang iban to kuno sa sulod ya daw tinapab lang ang paligid malang nga swerte kay wala pilas kag may pangpang kung may mga pulo pilas sabi kag pangpang sus hindi lang guro tatlo ang nagkalamatay kung natabo nga may pilas pa sa unhan. Karang kati tanda man si Nong Dikito mong way man sa gintarantar or doon nga tipo na balaan niya nga way na sa sang prino kinakontrolar niya pang monibila at way sa choice binunggo ito sa puno ka Jimilina way man sa katumba sang Jimilina pero naluka agad ang gamot sang Jimilina mong magluka nga sus ang impact golpiada pero way sa kapatumba sa Jimilina pasayro ya mo na naglulupad kagin pang bayo dito sa sulod sang iya siring nga salakyan kasi may latest update karon sa Action Nelson Patiño or if not sa Action Zel Minardo nga I understand ti ari naguro diri sa syudad sang Bacolod ihalong kita ha sa mga nagataya sa STL recap ko lang karon 3 ka draw sa mga nagataya sa Lotto 658 kag 645 dawagong ka man karon nga resulta basi ikaw mangin minulanyo sa sining nga tuig 2022.
Action Radio Philippines Standard Time, alas 10:11 na. Check tanganin nga sa sininga patrol nga nagalibot-libot sa sininga bahin. Kaya nakabalik na sila from Calatrava. Diba loon tanang sitwasyon sa nga Bacolod. Amol ko na rin, naging mandiri sa city proper de aksyon Zil Minardo. Actually, hapon naman siya nakanakabot sa banwasang Calatrava mong. Anyway, base may mga progress, pagkikarang dugang dala ka maamot, kang mahatag si Action Nelson Patenyo. Bao si Toto Gister Sangko ho. Ara na ho, pop up di ngalan niya ho. Toto Gister Saint Defensor Sangko. Ay, puwerti. Muning bata nga masaligan mong kung sa patag sang basketball ang paghamba na. Good evening, Tito Eric. Why gid tada? Why gid galubad ang tingog ang katisoy. Ay, puwerti. Pura sulay, pura gaba, pura usog, pura hiwit. Ang idol ko man nga upod ko sa Barangay Council, sa Barangay Panokoy, si Kagawad Peter Maymay Noble. Oy, happy birthday gali kay Boss Rex Mustang Noble. Birthday ya subong, no? Kay Boss Rex Mustang Noble. Boss, happy birthday. May you have more birthday in the years to come, more life, kag good health. And God bless you and your family. Ang dog show ni Kagawad Glenn Burgos, madayaw na sa Domingo, alas 3. Way ka Action Christian James Binares, ido. Way ka sa balay mo, ido. Askal. Askal. Hindi imported. At ko maasi Askal ko may abilidad, kagabalo magsaot. Pwede ito sa pentraon sa dog show ni Kagawad Glenn, no? Sa Barangay Panokoy. Alas 3 may parada sa mga ido mong tapos na dog show. Diba sa imo ido, ito ka barbell blaw? Hindi ka kuhan ka kanta. Oh. Kasi may abilidad bla. Pwede ito mapentra sa dog show ni Kagawad Glenn, no? Sa Domingo na, alas 3 sa hapon. Ang maparada nga ido nga hindi mag-show, 50. 50 ang kuan ang registration fee. 20 ko 50. Sa dog show daw 100 lang. Lipat ko. Yang kita sina, ang proceed sina makadto na sa mga kabataan blang nga may mga kuan, may mga balatian nga kuan nga kanser. Ang kita sang dog show sang kuan sang Barangay Panokoy sa dalom ni Kagawad Glenn Burgos. Second Dog Walk and Dog Passion Show for a cause. Ang tema tani ni Halloween mo. Galing kiti tungkol sang bagyo to bala. Anyway, sa Domingo na niya. Nobyembre 13 alas 3 sang hapon. Ang parada mag-start sa mga ido sa Manville Royal. Pakadto na to sa Barangay Hall sa Barangay Pahanokoy. Sponsor ini sang Barangay Panokoy Council in partnership with Tribu Aning Youth for Development in collaboration with Bacolod Dugsionista and Kansilay responsible for parents. May mga major kag may mga minor awards nga batunon, no? Ang mga daog sa sining Passion Show, Dog Walk and Dog Passion Show. Registration price sa Dog Walk 50, sa Dog Passion Show 200 pesos. Ayos, may balo ini ni Kagawad Glenn Burgos. Ayos. Sige, check na ng observation report sa ito si Patrol with Action Sir Minardo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Aksyon, Mike Patrol, Field Report. Aris Action na Sir Minardo sa report. Sir, good evening. Action Eric, good evening. Yes, where are you? Okay, paano pa? May energy pa. May energy. Oh, ikaw pa ya.
energy. Ikaw pa Ari ya, lang kami Sil sa ano. Minardo pa ya, madulaan energy. Gani, si action ninyo. Ano pa man, energetic pa man. Ah, ina. At nakalibuha sa kagaonan. Ining Di na, pwede ining, magpalayaluya. oo, ining blang natiruan nga gabi blan eh. Oo. Si Brian Diaz ni. Gani. Daw pakaisa ni kuno sa tong nag-uba bala sa sila ito. Ay, Oo. ito oh. Oo, Si Diaz nga itong ginbaybas. Oo, ito yung baybas bala. Pakaisa ini kuno ngentiro ni di sa Bacolod. Oo. Oo. Gani, kaya ba ko gani. Ito, mamo, apelyido Daw wow. ka familiar naman gani sa akon tigin check na action dyan kay na di mo verify pero nga kon info ini gabi bago lang gid nga daw pakaisa na kung sa tusang nagbayra nga nag-uba to bla. Agin baybas ang sila'y pulis. Sige, tao naman na boss ang iyang pamilya Ah, ng ti Eric eh. No, labang kay gidi. ti pangayaw na da. Pangayaw na tiga board man sila diyo no. Atin sakto, action Eric, ikita ka sila man sa galit. Taga Mambulak. Ah. Taga Mambulak, galit sila Oo, taga mambulak sila eh. Oo, gani. Ay katanya lang ni si Toto Gister Sansangko sa iya sining migawa si Stephanie Villarosa. Oo. Miga ni Toto Gister Sangko Si Stephanie Sana all, pamamiga ba? Stephanie Villarosa. Sana all. Sana all. Mas sana all ka na lang. Musta? Ito ka balik. Ari ka na this proper? Ari pa lang sa Victoria. Victoria's Planga mo? Victoria's Planga mo? O, kay te, kagina, mga alas 9 naman kami ito nakahalin. Ninay na kang padalagat kay kadulong sang iban nga dalan. Oy, gali. Sa dira sa may oo. May part dira sang sagay kades, nga medyo madulom-dulom. Nga solar man balang gamit ang sunerek. Okay. No, kagate kagina, gani, pag pakadto namon, daw ka kululbaan yung mga gamotor sa may kalatrava, bounces. Hindi pa na gusto mo lang? Pakibot kami no blind curve action Eric, na mailang kay hinay, kay action ninyo, sining padalagan, no, Oo. kagate, ano man no, parilag man. Gani? Pag lusot namon sa blind curve ni action Eric, bara kibot ko, nga may motor yung nagsugata sa amon, Uy. antes nga ara siya dapat, sa left side namon, Oo. ari siya sa right side. Boka tahom. Teka na, may siya hambak ko, tinay na ng taguro, no, Oo. kay do ka delikado, kay mga Maga mo na gani, medyo, motor. maga mo na gani, medyo pabatsak na sa inyo mong. Sel? Yes, action Eric. Siling ko kung maga mo na nga mga sinyalis, siling ko kapabatsak na sa inyo. Amo gani. Na maghinay ka mo maghinay ka maganda man eh. So inainay naman, hindi ba ginamon namon ka dasi nga padalagan. Galing kay ti, wala sila sa ilang linya. Gani, amo gani Ano? nga. So, Ikaw ya gahalong, po sila ya wala gahalong. amo gina ang punto action Eric. Paalong, no, sa aksidente, kay disgrasya, kung ang sugata mo wala, maulamit kagid. Ay, No? oo. Wala sang mga side mirror, may side mirror men, pero diin nigatubang ning mga espiyon ni nila. Wala pa Grabe, sang no? helmet. Mm. Ang bata nga gaangkas, wala pa mayo, nagakapyot sini sa nagka-drive. Sus. So, kadelikado, katama. Sir, batuan mo ba na doon, tag-iya pa sang dalan. Kapila mo na Sir Batuan, bago ka fashion show man ang iyang motorsiklo sini. Nga. Doon ka namin. Get nga kay kapila mo Sir Batuan. Basinahan, ba doon hindi kinagpahigat. Grabe, So kulang na lang asing getan mo pala sa... Gani nga pigad. Pahigat! Na may Ay, wangwang ka pala kag may ano ka may trompa pala. Excuse me lang. Nan. Naman, baka na excuse me. No, wala kagina, no, going sa Calatrava. Do, hindi ko ma-explain kung isog lang yun sila or wala sila ka seminar. No, mga ipan sila nga mga drivers. Grabe, no? So, kayo biskan sa basic ng mga rules action Eric na basta mga slow-moving vehicle, no, aragit sa may outer lane. Gani. Kaya kung kasi hindi mo mapaktan, may mga ambulance nga nag-agi, mga dagko sila nga mga salakyan, nga nagadali-dali, man action Eric, no? So, mo gina, no, ang panumdum ta sa sila nga mga kauturan nga nagadala. Na hindi lamang motorsiklo action Eric, na maski na sa mga tricycle kag iban pa nga mga vehicles. Kagina action Eric, no? I-update natin nini 39 gali tanan ka passenger si action Eric, no, hindi lang 37.
Oo, 39 ginigili ka bilog. Kag ang ito kaginangambal nga isa ka tuig nga bata is 7 months pa lang gali. 7 months pa. Kumusta tong bata sa inyong monitoring to? Yes, under observation sa gyapon na Eric, no kay Ahay. critical ang sitwasyon sini. Sini kay Police Major Lumiyain Lindawan. Okay. Kagati subong no. Ang pasahero 39 plus ang konduktor ka driver 41 tanan. Correct action Eric. Kurti ba? Damo-damo sila karga no? O gani, no? Kaya overload sa Oo. babaw na do mga sobra 20 kuro to ang mga estudyante Sus. no wala pa nila no kay ti ang kalabanan to gani sa babaw nga sakay estudyante gito mo no ang pagkabunggo sito do na ano to sila hambagan ni sir tumilapon sa unahan ng sasakyan ko no kuan halin sa atop ng lupad. Alin sa atop ng lupad. correct action Eric no naglalapad sila una sini sa may ginasakyan niya jeep. Grabe no. Bugid, kiti ang kabalo naman ta basta dari bahin na Calatrava, no? San Carlos, del Salvador, ng mga aragyan. Do atong tinae bala. Nan. Amo nang pinaka perfect example daw tinae. Nga naga-es, nagaliko-liko ini ang mga alagyan. Grabe, So, no? ti halong-halong gid dapat. Galing kay ti kagina ang jeep to nga daan daw medyo daan-daan naman gid. No Gani. kagati amo ginang advice perme no kada biyahe no chikeron gidaan base ang mga tornilyo da ang imo da ang mga brake nagahuyango nano la kalang kabalo ang hakisa may araman action Eric nag-check man nila galing kay sa sobra guro ka pamersa man kay sini sa mga driver hindi wa paktan no nga gali tagaliwas na da ang mga spare parts sini sa salakyan action Eric no so ti amo na ang apilang sa gilas ng mga driver nang ti nagapangayo man pasensya kagati hindi man hungod sini wala man Gani. ginapangayo nga aksidente Si Pablo 30 ka tuig gandala sa armak na bago pa na siya na aksidente mo. o mugid gani no kaga ang malain lang galing ang generic subong no kay out of route no kung initially out of route kay ti San Carlos Escalante dapat ang ruta sini galing kay ta ara na da siya nagabiyahe sa may sitio Pison no sa ano na to Maniutok Barangay Pison. sitio to connection Eric Ha? ang suno sini sa may kay Sir Lida Sityo. Dali nang gid kay nautod si Action Selte ang balas ng driver to kay na Barangay Pison gali kay Muya Sityo Pison gali Barangay Minautok no kuno di magsara. So alin sa proper sa Calatrava sa terminal mapa Sityo Pison siguro. Kung Sityo Pison gaman Barangay Minautok Action Selte please come back. Yes, action na Eric. Nasa kagina kaya Police Major Lumayain Lidawan. No, sitio Pison ining Barangay Minautok. Okay, proceed. Yes, kagati kagina halin niya siya sa terminal kita sa Calatrava, no going sini pero ti dira na sa may Malatas iniya natabo gid ang insidente. So far Kamusta to mga kwanto, mga pasahero, to magluwas atong tatlo nga napatay? action Eric, ang latest update naton dre, ini ang 16 no, injured subject ini for X-ray. Okay. 5 dre ang gin-refer sa iban nga mga hospital kag 3 ang observation kag ang 12 nakapuli na sa ila panimalay kag Okay. amo ini ang 3 kabilog no nga napatay action Eric. Amo ina ang data nga ginhatag sa aton sa Calatrava PNP. Ang napatay ni may identity kitas ni? Action Eric. Ang napatay may identity na kitas ni? Aran action Eric. Okay. Yes, no, kagati. Amo ini ang bata, balasang 7 months. O kanay nanay, isang 7 months nga bata, isa diri, no, sa ginbawian, ginsang kabuhi, no, 32 years old. Kabay pang 7 months nga bata, to masurvive lang, makasurvive man, hay kalaluoy man, no? Amo gid gani action Eric, no, kaya is-try to ritani nila kagina nga i-refer pa sa may Bacolod. Dili layo na. Galing kay do kalayo na gid basta hindi masarangan sang bata. Gani. Pero tigina ano man dito ni Action Nelson no gina-update man na Di na yung hospital yung dalang bata sa Calatrava o si Escalante? Sila Action Eric duara na lang sa may Calatrava. Calatrava Federal lang. Hospital. Okay. Kaya tigina-update man ni Action Nelson patenyo time to time no Sige. ang ano siniya nga kondisyon sang bata o Oo. ang medical bulletin sila Action Eric. Basta may update sa karon nagdugay sa ya report karon Action Zela.
Yes, Action Eric. Sige. No, ti Action Eric, amo ina ang latest update nga aton madulong ini si Action Zil Minardo una sa balita una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kay Aksyon Sir Minardo, pabalik na sila dito, ara sila grusubong sa Manapla na. Ito yung report siya, pero victorious na siya, sa buguro, ara siya sa Manapla, nag-approach na guro sa Banuasang EB Magalona. Si action ninyo, magpadaga, medyo hinay mo namang, hinay sa sin guro hindi magnubo sa sin. Ang sin ni action ninyo, hinay pala namang, ito mga jet at gamarka na tag 200, no? Ano mo lang Bagyo Odette man. Nainay lang kamo pabalik na action sila para safe and sound. Check na nga ito mga report na hagika sa itong correspondent. Unahon ko si Action Nelson kay base may update sa itong mga ngalan sa nagkalamatay nga tatlo ang latest medical bulletin sa ibang nga nagkalapilasan kang atong mga konsertong bata palang binulan pa lang, no? Ari sa Action Nelson Pateño, follow-up report sining aksidente nga natabo karong ginang hapon dito sa may Banuas ang Calatrava. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, may patrol, report. Ari sa Action Nelson Pateño, line number 2 sa report. Sir, may kabipis kami. Yes, Action Eric, mga gabino kag sa aton sini nga mga ka-aksyon sa Action Cell Minardo, motong pinakalites nga listahan sang mga pasahero kag pila ka mga individual nga sakay sa armak nga jeep. Sa karon ang tatlo ka mga under observation ang ara sa gihapon sa paginakop sang Calatrava District Hospital kag ginaobserbaran sang maayo. Okay. No? Kay hindi basta-basta matravel, especially nga daw ara na sa gabi bla. Oo. Kag ang pamilya hindi man pwede nga mag-standby sa ospital mo. Kaya man ti kaginutok ang pasahero. Gani? Ang pasahero, ang mga pasyente bla. Oo. Nga subong sa ospital, ti pila man lang kabid sa nga sa ospital man, lam nakabot si Quinta da. Okay. Ti may bago nga nagasinulod ng mga pasyente pangaiban. Oo. Tiyan mo na subong ginabantayan maayos ang Calatrava District Hospital. As to what nga ang mga galastuhanan, ti kaya mo na yung pinaka-importante gid ang especially sa mga nagkalamatay, willing naman nga mag-atag sa financial assistance ang tagiya nga si Orlando Tipo, ang tagiya sang amuniblang nga armak nga jeep. Nga jeep. Sa aton sa kay Nestorya wala na siya memehimo kay natabo na gid man ang aksidente. Hindi man na gusto Oo, kaya actually ang balya kay na ako magani tani na mag-drive sir kaso lang kay ti na mild stroke ko. Ahay. Oo, ginapadala ko na lang sa Driver. Lain nga tao. Wala na lang ko nagdala kay man hindi na kaya sang ako nung health. Oo. Ang hinasili mo nga ang tatlo ni medyo hindi pa ni mayang kondisyon sa Calatrava Hospital da. Ang tatlo nga hinasili mo na. Hindi pagid stable bla. Sa tatlo na amo na dala na dang bata. Dala na ding bata nga 7 months old. Okay. Kay na mga raw information pang nagasinulod sa aton mo. Kasi karong nagabi gina-confirmar gid ang mga edad bla nila. Kaga mostly diri may mga more or less 5 ka mga senior citizen kag ang the rest ni action na Eric mga estudyante Okay. nga nagapalauli sila sini nga mga eskwelahan kagati karon kay nantis ta magabiya sa PNP station
ginamanduan ni Police Major Lumiay Lidawan ang investigador nga kung pwede i-identify kung sino tong taga Manila bla Oo. nga nagapauli Bakasyon para lang? nga makilala, so may tracing sila Oo. nga ginapatigayon sa karon kamanti ang impormasyon nga nagwa sa aton puro pa lang ni mga edad bala ang nagaginuwa, Oo. wala pagid sa mga addresses sa kada Okay. individual. Oo. Pero may mga ngalan sila nga nakuha. May ara na ngalan. Pero hindi pa kumpleto. Kumpleto na ang mga ngalan ara sa kay Action Cell. Mm. May kumpleto na siya nga mga ngalan. Pati siya napatay itong tatlo. Oo, may ara na. Okay. Amo na gin lang nang ginaulat naton kay namo, so ini nga gabi nagwa na gin man ang mga ngalan. Oo. Ati So ang driver nagyapon na subong sa custodial facilities. awari dire Ang amo sang tag-iya, I mean ang tag-iya sang armak ara man na da subong. awari malang sa kilid malang ni sa munisipyo mo, actually ini nga jeep sa way naman isang December mo. Ngayon namang biyahe. Di nga ipahiga di kwaon sa kaya ragi ga parking sa dalan bla. Asang dra sa Calatrava? Oo. Ah. Saway na nisa ni Medyo Lidawan nga sir, pwede mo lang ipahigad lanay kaya daw ka-traffic gidi sa aton. Oo. Oo. Ang balay ko sa tag-iya, ni aram lang sa Calatrava da. Para malang migway man kami ni gani. Hmm. Okay, nagbigway, sugod kami ni migway, sangga sakay ko sa jeep mo. Kung naman dumdumay pa kaguro. Nya sa una sa kakabit-kabit ko sa jeep ko subong may di-car ka na gid sa subong niya. Aw. Makitay kami gahayan ni Loma lang kami mo. Amo gani natin ba bro ang mga punto iblang ati sa una kakabit ka subong may ara ka na gid nga own your own car. Ay, aradas pakulod. Amo gani oo. Yin pa riyan ko da. Tingon mo gali why sa malipat sa imo. Wala eh. Hindi sa malipat kay kadadlaw kitay kami. Okay. Oo, kaga ara man lang ang yaman nga ginahimo yaman ng dalan da talyer mo. Ina. Medyo may pagkasalawayo mga Kay tapos may isa pa ni sa ka-jeep nga gina-repair subong nga dira man gabiyahe. Oo, ti ang ini nga jeep ya nga na aksidente mo ni ang usually nga ginabiyahe gibla na kag kada hapon gina-welding yan eh. Ang Ginabilde ko kay tiguro may nga nagangangada kag nagabikat nga makunanod nga. Oo eh. Parte sa kada hapon gina-check yan actually may gina-welding sa kag dugay naman ang urong armak mo. Ha? Dugay na naman ang urong armak na. Ati oo eh. Gulang pa na kaniguro sa imo? Ati armak na bago lang na yung mga ngalan niya daw ano na ginaya. Antik na na yun. Oo, gani. Medyo dilapalite. Tingnan sa lakyan niya kung ang tawon mo. Ang swerte ng Action Eric, actually ini nga sa lakyan ha, Bernie Subong. Ang ini nga sa lakyan, ginasakyan ni kagang priority sini actually nga ginakuha nga mga pasahero, mga maestro kag maestra. Oo. Ti timingan lang kay hindi mistro-mistro sa kayda. Oo, kay man ti papauli na mo ka Bernis sa manya daan. Gani. Papauli na alin sa proper pakadto na dito sa may Sitio Pison, sa may barangay Minauto kamo na iya nga boundary mo. Oo, dito sa may Sitio Pison. Ti wala na teacher nagapauli bla dito. Oo. Pero Monday to Friday hasta magaga kag pagpauli sa hapon abla sa udto. Usually mga teacher dito mga alas 2 ka pauli na sila. Amo naman ni dayon ang mabulos nga jeep niya. Duwari mo? Oo. So, amo na ginasakyan sa mga usually sa mga teachers nga maagyan niya. Sa kada adlaw nga tanan. Timing nga wala sang teachers nga Was teacher kag sang mistro nga nakasakayda? Oo. Pati galing kay ti wala gid swerte tungod siguro sa actually ini nga jeep actually nabungguan ni ligad bulan sang 10-wheeler truck man. Baw? Oo. Galit mo bakod no? Din kay mo kita ya jeep nga maibual ang puno ka Jimelina nga dako pa sa akon man. Gani. May kagawin na. Ba't nakagili bunggo ni Katinwil? Ito wala man siya minano sa pagbungguan na ito? Wala man. Gin-welding mo na to skilid to. Tiyan mo na guro nga tiga gasalipan tayo. Kati may taliher man mo. Oo mo gani man. Kagati ni nga sa lakyan niya bakod yun man mo. Chimpo gira pa na kagawin sa lakyan niyo? Oo, imaginon mo makakakarga kay mo iya sang sobra pulo ka tao sa babo atop. Gani. Ito mga atop ya bulo. Kung ang atop ya medyo mahina na maluyo na ya? Oo,
Gupi Tap- niya. May brace pa na da nga may brace pa na tunga dira nga tubo. Di, amak mo na. Oh, Sus. sa mo na iya ka Kabakod. muna ka bakod sang jeep ya. Ang Da- swerte pa lang ang swerte pag Action Eric. Do nga ini aksidente ha. Wala sang nagapungko sa ginmuguan niya nga Jimelina kay manti ang sunod sina balay. Gani ang kita ko. Oo, Mano kasi balay na to- siya, balay na ni Mrs. De La Piña nga naga-timpla-timpla gid sang kape bla sulod. Ay, gali. Mana Oo. ka, wala nagligtas sulod to. Amo gani kay may Jimelina mo. Kaya ko wala Jimelina ko, nagligtas ko to sa diretso, ginatimpla nga kape ko ni Chato, ni Tia ito. O ang sa uluhan sang salakyan na 5 meters pa na sa piyak dito. Dito naglinumpat mga estudyante. Ah. O ang iba nagkalabit sa riling bla kay may riling na mo. Ang babaw katop, Oo. may riling na blada. Ah. Nga makaptan sa mga estudyante kag kung may mga karga ka Oo. hindi mahulog bla. Gani. Ti mga estudyante daga kapot iban kay na suno pa sa aton sa impormasyon na kuha nagabilitay mo kay tiga kapot mayo. Sus. Kaya sa kakusog nga daan sang dalaga niya. Gani. Ang ano lang da kay ti ang duha ka motorsiklo ti kaluluoy gito. Ato ka parking lang. Ang gitong ka parking habal-habal ba? Te, wasak ito. Ati wasak de. Mana ka sabi, why sabi ka pungkot o katambay? Actually na da nga area populated na mo, tikli populated na nga area da. Kaya kita to do truto plano para sa to, why ko sabi katambay da? Alas 2 mga habal-habal skilid dira na babiyahe pakadto sa may crossing pinukutan dira naga ano mo. Dira man Tambay. nagapundo ang mga balabal kay Gaplo pangapi da. oo kay ang crossing sina biya na sa mga balabal pakadto sa pinukutan. Ay sus. Oo, inada nga tsimpo. So natabuan tayo dito palang daan sa babaw ga kita na nilang ang jeep mo nga gasarurot pay dalom. Ay gali. O nagdinalagan sila actually paigad. Ah. Oo. Kag sa kilid sila puro na mga balay dati wala gid sa tsansa da nga kun diin da sa nga party nga bahin makaigo gid sa sang mga propiedad dira Action Eric. Mana ka tigay puno kahoy sa nakabunggo, mga Mo balay gani. ko pangarado ito, budya mo pag damage siya. O kag kun makita mo Action Eric sa kilid may bato na diha. Oo. Sa iya nga driver seat may bato sa kilid lang nga dako. Oo. Pungod na nga ginbutang dira Action Eric. Ah. Kay para nga kung may maaksidente dira, una maigo ng bato. Te, igo-igid ang bato? Ati wala na igong bato, ang babaw sang bato puro dugo. Ah, okay. So, Okay, iban na antes nakaigo, batong bro. igoon niya, puno ya Kajimilina na O, sa puno sagapa ka ya. Jimelina ang ginigo ya. Ah, Ati okay. ibuwa lang puno ka Jimelina eh. Gani man. Ti majinon mo Jimelina daan grabing gamots na. Madalo mang gamots na pero Ang picture mo di medyo kulang-kulang na kaya ang picture niyo dapat asin ko tani ang picture may ara sa uluhan bla ulo. Oo, may actually dito na sa sulod, may ara na kompleto na da sa sulod. Guro na pa na plus guro dira. Gamay-gamay lang na guro de ang ganano gibutang. Oh. Pero actually may ara na da footage na ara ta sa sulod sang balay bla ang ulo gid sa Oo, tani mo tanong gusto ko makita mo lang posisyon sa ulo yung bla. Nara ka danoy. Posisyon sa ulo, why? Sa ano na Why? Ara. may ara na da. Oo. Ang posisyon sa ulo yung kita ko lang sa picture diyan ko ni. Ang iya kilid kang iyang sa sulod ya pero ang iya gid bla posisyon sa ulo tani bla gusto ko tani makita. No, do may ara ko da nga May padala? ginhatag. Oo. Ko kasi man na ni Brad James karon ano. Sige lang. Anyway, ang ginaobserbahan sa mga nga video kulo kritikal mo ning tatlo, ita Amo ning 5 sa 7 tatlo. months old nga bata. Oo. Okay, kag, sige. Muning with na bantayan kag ti naka round the clock man nga monitor ang tagiya kay Sige. ti kinanlanon man financial support mo. Gani mo. Kay ti kinanlanon kay DSWD sige balik ko sa iya kay na. Oh. Kay kapangayo man bulig actually ang lokal namon nga gobyerno ginatagan na tasking ang DSWD nga i-follow up ang mga nakalatabo kay nabla. Sige. So I-update na buwas action so ang mga development dira dugang and especialmente ining nabilid nga tatlo nga sila mo medyo may mga malubha nga pilas na action na so that's includes ang 7 months old nga bata. yes, Action Eric, no, that includes siguro sa tatlo ka mga nagkalamatay Ah. sa plano sang Kakunan ng mga pamilya. bulig na extend na sa tagiya iya. Kaya ti importante gid man nimo nga Oo. mabuligan ni sila kaya ti mo nang immediate di nga kinanlanon gid. Gani. Oo. So
salamat gid sa pagbisita sa Aksyon Radio sa Bacolod ni Sel Mindardo kag Oo. ninyo. Oo. Medyo ano man sila. I hope nga komportable sila sa nga pagpauli karon nga gabi. At yara naman okay naman sila. Ang ila stomach development natin sila mapuli na patigayon mo manda. At di way problema, may dala pa na. May dala pa. Ano itong May dala dala nila? pa. Ipadaraan mo ko to, wala. Na Na- taman ni kay nakabisi naman ni sunod na lang Sunod na lang. Balubang ko nga, way ka man ipadala. Kamu kasi busy ka da mo. Nanti sipar ko naman ang daan na. do kalay. Matik na mong. Dumauya mo. May wala ko nagsugid. Matik mo, ka ng muno pawala lang tani. Ano nang muno-muno ka Wala pa na siya namunuan pa noon na konsensya man noon ta. Daso ka hindi ka magmuno kung way kayo padala. Ang ipadala mo, yung lain lang ya. Hindi ka man hindi ka pa sa pagkonsensyahon. Amuga ni mo. Matalag sa lang ka kanto si Action Sale, way ka papadala. Sige. Okay. Samo ni Action Eric ang pinakalites nga development ango sa vehicular accident nga naglungtad kay natak na alas 2 ng hapon diri sa may sitio proper, barangay Pagumayan, no? Malatas, Banwa sang Calatrava. Ka-aksyon nyo, Nelson Patiño, nasa balita o nasa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat ginaksyon na surpatin nyo. Anyway, ginatutukan din aksyon na Nelson. Ang pinakaulihin din ang development kag asto sa bulig nga financial support sa giya kasalakyan da. Dako gini pala mungol ya. Wala, boss na kalabalda. Ito nga nagaplano pa mapa x-ray. Di may ano to bangon pag hindi siya nga bululigan mas atong na tatlo nga nagkalamatay. Plus ka may tatlo pa dira nga medyo kritikal man na sitwasyon sa Calatrava Hospital according kay Action Nelson. That includes ang 7 months old nga bata ngara man sa hindi maayo nga sitwasyon. Ang DSWD sang Calatrava ti magluwas nga sukot sa tag-iya sa salakyan kasi iyan yung obra na dapat ma-extend mga modera sang bulig sa mga nagkalamatay da especialmente sa mga ara sa hospital. Kasi buwas ka lang may mga development dugang dira madulong sa aton si Action Nelson Patiño. Sa iloto sa report ni Action na Roger Gotiv, ika naman sa Segundo Distrito sa iya sinatipon nga mga aksyon balita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Night Patrol. Field Report. Ari sa number 3 sa Action na Roger Gotiv sa report. Jer, may gabi, please kamin. Yes, Action Direct, may gabi sa mga ka-aksyon sa aton sila Action Direct, mga balita gikan diri sa norte nga bansa probinsya sa Negros Occidental. Sa siyudad sa Escalante, may ara 4 tanan ka mga gipang dakop Action Direct ka mga wanted person. Ayun sila ang karon hunong sa Escalante City PNP. Pasado alas 7 takna sa gabi sa kahapon, gindakop ini si ginakop sa bansang National Highway sa Barangay Asinda 3 ang ining mga wanted person, ining si Richard Mahilom Tanodra, 45 anyos ng edad, residente sa sitio Amalia, Barangay Hunob-Hunob sa among siyudad. Suno sa report, ini siya ang ginsibihan sa mandamiento de Riston na Deputy Lieutenant Colonel Jake Barela bangod nagapangatumbas ang kaso sa pagbayalar sa PD 1602 konsugal. Ang iya sining kaso ang permahan ni Honorable Judge Jose Minor Ruiz o kurang iya sining warrant of arrest presiding judge ang MTCC 6 Judicial Region sa siyudad ng Escalante na kapit sa November 3, 2002. 30,000 ka pesos ang piyansa para sa iya sining temporaryo nga kailwayan. Alas 2:50 taklas ang hapon na sang tinilkilan nga adlaw gindakop sa amuman nga lugar kag giserbihan sang warrant of arrest ni si Ariel Padayugdog Francisco 23 anyos ng edad, residente iya sang sitio Carmencian sa Barangay Hacienda Fe sa amuman nga siyudad. So sa report gin serve ini nanday Police Lieutenant Colonel
Jake Barela ang kaso nga pagwelar man gihapon sang pagsugal o kon PD 1602 kag amuman nga korte ang nagpagwa sang warrant of arrest pareho nga judge sa nagperma sumugman ang petsa November 3, 2022, 30,000 ka pesos man ang iya sininga piyansa. Gidakop man si Jomar Solibio y Francisco, 41 anyos, sigidad sa sitio Asinda Aya sa barangay Asinda Fe sa Gapon sa mga syudad. May mga alas 3:17 takna sa hapon. Tinalikdan man nga daw ang inisya nga kaso sa patigayon man na pag-serve sa warrant of arrest sa Gapon PD 1602 pariman nga korte 30,000 ka pesos ang iya sininga piyansa man. Ang ikapat nga gidakop las 4:25 takna sa hapon ang pareho man nga lugar sa Gapon sa may National Highway sa sitio Nangka, barangay Hunob-Hunob, siyudad sa Escalante. Kung sa isa naman iniya sa lugar sa may barangay Hunob-Hunob, ang gindakop diri ginkilala kay Coronel Panayugdog Ibilano, 37 anyos edad, sa sitio Liki, Purok Mami na Tudon, barangay Balintawak, siyudad sa Escalante. Sa pareho gyapon nga kaso kag pareho nga korte amuman 30,000 ka pesos ang piyansa nga iya sininga kinanglanon na. Tawagin dakop man sa may sitio Baldusa, barangay Asinda Fe, ang mga alas 6:35 takna sang gabi. Ang isa pa gid kilala kay Reynald Cañete, 33 anyos sa edad, kag inisaya ang residente sang amuman nga lugar. Suro sa report, ang kaso sini pareho gid sa gyapon ang PD 1602 kag pareho man nga korte amuman ang petsa 30,000 ka pesos man ang iya sini nga piyansa aksyon Erika. Kahapon, alas 11:40 takna, gindakop man ang isa ka okon ginabaton sa kapulisan ng pag-surrender sa isa ka armas sa Luthang, diri sa may Escalante City PNP sa Gomez Street, barangay Balintawak. Ang nag-surrender sa mga armas Luthang, si Jerry Ugahayon, Itapang, 35 anyos edad, sa Purok Makaya ngayon, barangay Balintawak sa siyudad ng Escalante. Voluntaryo yung nag-surrender sa isa ka improvised shotgun o kung locally known as Solpak. Kag ini ang programa sa Gapon sa kapulisan. So sa kay Police Lieutenant Colonel Jake Barela, ginbayluhan ini sang bugas kampanya ini sa Los Firearms sang Escalante City PNP. Report gikan sa Norte nga sa probinsya, ini si Aksyon Roger Gutib naga-report, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kina Aksyon Roger Gutib sa naman na report ni Aksyon BJ Apasible. Nagtipo naman niya sila mga aksyon balita sa sila area of responsibility. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, may patrol, field reports. Aris Aksyon BJ Apasible. Line number 2 sa report. Jay, may gabi, please come in. Mayong gabi aksyon Eric kag sa aton sa mga ka-aksyon nga nagapamatili sa aton sa pagpangalagad sa iyang gabi. Anyway, napasakaanas ang kaso sa nagita mga adlaw, Nobyembre 11, si J. Rob Samson, 37 anyos, kag taga Barangay DSB sa Banwasang Pontevedra, angot sa paglapas sa Republic Act 9165 ukon ang Comprehensive and Dangerous Drug Act of 2002. Apang ang iya sa upod nga si John Nero Guerra, 30 anyos, soltero, kag taga Purok Malipayon sa may barangay Roberto Salas sa syudad sang La Carlota. Ang gin-release ang aton sa mga magkapulisan sa nagid mga gabi bangod gina-dismiss no sang korte
ang ginpasaka nga kaso batok sa iya. Ini sandig sa information gikan mismo sa Pontevedra PNP. Kung madumduman ining duha ka mga suspetsado ang nagkaladapan sa isa ka bypass sa operation sa aton sa nga magkapulisan sinalikdan nga adlaw dra sa may bahin sang Purok Riverside sakop ini sang barangay DSB sa Banwa sang Pontevedra. Ining si Guerra ang nakuhaan sang isa ka improvised shooter apang ini ang nasulod sa isa ka bamboo stick. So wala na siya nalakip sa plain view doctrine. That is why gin-dismiss ang korte ang kaso gin-file batok sa iya. Samtang ining si Samson ang yara karon nagkahunong sa bahin sang Pontevedra PNP custodial facility. Sa pihak nga bahin ginlabot naton si Police Major Elendi Ribosquirio ang hepe sang Binalbagan PNP. Ini may angot sa patigayunon nga pagbalik sang Friday night sa Banwa sang Binalbagan sini iyang gabi. Suno sa kay Major Rebosquilio, mayara sa ordinansa ang Binalbagan para sa mga minors or ining curfew for minors nga mag-umpisa takna alas 9 ang takna sa gabi. That is why ginapahanumduman niya ang mga pamatanon nga magakadto sa public plaza sa pagpatak alas 9 sang gabi nga nagalagaw ini sila kag wala man sang ginikanan nga upod kuhaon ni sila sang mga kapulisan kag iga-hold temporarily sa bahin sang police station kag iga-turn over eventually sa kustodiya naman sang Municipal Social Welfare and Development agud nga mapabalo ang ilas sini nga mga ginikanan. Naka-standby naman ang mga police community unit sa 8 ka mga barangay sa di nagakonduct ini sila karon sang checkpoint pasulod sa Banwa agud nga ti masiguro nga mangin matawhay ining pinagkauna nga pagbukas no sang sining kasadyahan kada Biyernes sang gabi dira sa may Banwa sang Binalbagan ukon ining Friday night kiti actually sang una sang ara pa kita dira sa may Binalbagan no nagalagaw man kita dira sa plaza every time nga may Friday night bangod sadya na dira no sa kada event nga ining Friday night. Dugang pasang hepe sa mga tagagwa naman iya sang Binalbagan nga gusto magkadto dira sa public plaza nga dili kawan gid ang pagtugas sang bisan anuman nga sahi isang kalakasan or gamo bangod ang mga pulis ang ara karon nagabantay sa mga pusod sang public plaza. Yari si Police Major Elendi Ribosquirio sa aton nga interview. Panugyan dira sa labi na sa mga pamatanon nga galagaw nga wala sa mga upod ka gangin timisyon maggrupo da sa mga grupo-grupo ina mga may ordinansa na kita nga ang curfew for minors. So kung makita sila kag mabalan nga galagaw lang kag wala man sa upod nga mga parents wala kita may mo kundi kuwaon na natong kag atikitan sang violation nila kag i-hold na namang temporary suspension kag iton over sa DSWD para ma-inform ng ilang mga parents. Sir, may information ka mo sir kung asasan o ni sir ang duration sang Friday night sini nga gabi sir? Actually, ang atong lang bataran ni isang Banwa alas 12 mastak na. Pero sir, ang curfew for minors sir, alas ano sir nagasugod? 9 o'clock sa gabi kag mga tapos sa alas 4 sa adlaw. So meaning sir, kung may mga pamatanon pa kita nga makita karon sa gabi past 9, ano ning mangin ang matabo sir? Ipangbaon na sila sa aton mga force multiplier sa aton barangay police na sa din assign kundi man sila nga area makitaan. Okay. Pagkatagkon diri sa station. Ang kabahin sang pagpahayag sang hepe sang Binalbagan PNP. Anyway, gina-shout out lang Daction Eric no si Renz Valdez nga nagapamati gid dira sa may syudad sang Sipalay sa Sinaiya nga mga tinion. Balita nagikan sa Banwa sang Binalbagan. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balita na sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat Action BJ Pasible report gikan sa area sang 50 District. Ari nang ginulat sa tanan unang kong pag-recap sang tatlo ka draw sa STL. First draw kay na 5-17, 5-17. Second draw 18-21, 18-21. Third draw 35-6, 35-6. Ari naman ang resulta sang loto, 658 jackpot prize, wala sa manakakuha sa 214.3 million pesos. Resulta 658, 18,
35, 50, 46, 19, 45. Again, 18.35, 50, 46, 19.45. Resulta naman sa Lotto 645 jackpot prize, wala sa may nakakuha 10.9 million pesos. Resulta 645, 8, 21, 26, 2, 41, 1. Again, 8, 21, 26, 2, 41, 1. Ayos! Happy birthday kay Sir John Derla Jr. Subong adlaw sang Antipolo, Pontevedra. Halin sa iya sini nga mga friends, Batch 91, PSC Talisay, na binagid kay JR Hamias. May gabi dira kay Madam Gloria Dislati Sombito and family sa Valladolid, kay Madam Emma Bilaong and family dira sa Aning, Barangay Panokoy, Mr. and Mrs. Leia kag Donald Cabasag and family, sa Barangay Tangob Die Hard sa Action Radio, great ko lang ang pamilya Podiroso, alin kay Rinaldo Podiroso. Pato kag Roby de la Luna sa Barangay 30, may gabi. Giovanni Mel, may gabi gid. Sa kay Sima Ritlaw Adik Club, suli-suli naman. Rock Roadside, Barangay Lagasan, Bago City, from Pamilya Balsida. Ginatamyo ka manira Sinda Logway, Balaring Silay City, ga monitor gid, halin kay Mario Olbido Aquisa. Milili Oligos ang Vanis Cafe, may gabi dira sa Tangob. May gabi dira kay Mr. Arthur Jeffrey Lasor, Vanessa kag Duak Matmeo, Mama Luli kag Papa Jojo Lagdon, Alma Oligo, Noel Amar, MG Sason, ang akong pamilya dira sa DSB Barangay Pandanon, from Arizona, USA, Jinky Jalagdon. Salamat sang 100 stars. Jenny Sorgon and family, kay classmate ko dira Romel Pagsubiron sa Valladolid, happy listening. Sa Laho Dato, Sabah, Malaysia, ara si Faustino Capilio Navarro Jr. Kay Rosano Miranda sa Silay, good evening. Kay Eva kag Joel Sangko and kids, happy listening. Sa Binarbagan Scout Ranger, kamya ko lang si Tatay Booking Raimundo Alarcon Sagal, alin kay Jack De Leon, ay puerti. Corns Gariendo sa Kalubang Ilog, may gabi. Pamilya ni Morina Iscondi Sarasya, may gabi gid, from Barangay Sibukawan, Isabela. Sherwin Hugos, Joe Silin, may gabi gid. Oyen Colmenares, Madam, good evening. Watching from Kuwait, Tamia Colala Castellana, Alfonso family. Sa Lower Sagang, alin kay Johnny Lynn Calma, sang Kuwait. Sambelay, Arasi Sali, Auki Di Susa, Homa Lumina. Sa kay Boyet Ski Boyet, good evening. Kay Olivia Hulagting, good evening. Ibon Botser, sang Germany. May gabi dira si mo sini nga bana kag kids. Mama si mo dira pamilya sa Morsha, ginatamyo agid ni Ebony Butcher. Sa Sitio Cubay, Barangay Inapoy, Kabangkalan City, araman si Manuel Mawi Miraflores Cuales and family. Jojo Armamento, may gabi. Kay Mr. and Mrs. Subi Domdom and family. Sa Hermelinda Homesman Silingan, pamilya Awing, ginatamyo kamuni. Sammy Roger Awing. Sa Minarbagan, Marilo Varon, happy 77th birthday, T.I. Riley Hulagay, sang Greensville Subdivision, alin kay Michelle Hobson. Noel Amarda, may gabi. Pulo pandang aksidente daw, ay pa kami report, di pala up na mo na buwasa. Salamat sa information ni Jihan Shane Kanha. Sa kay Jingjing da, mayang gabi igid. Ginatamya ko lang si Erwin Magbanwa, Mrs. siya, kay Manong Joe Magbanwa, kay SB Manang Belen sang Morsha, alin kay Noel Magbanwa Lagos. Sa kay Julito Militado Patrimonio, kailan dala nga pagpaurok-urok pamati. Kay Chokchak Trex ni To The Max sa Buanan, Bago City, ga monitor gid sa aton. Si Maninoy Maing, kag si Maninay Chari Salvacion sa La Carlota. Advance Merry Christmas. Ginatamyo tamandira ang pamilya
Silva, kay Kagawa Jocoro Silva and family sa Barangay Zone 5 Morsha, halin kay Toto JP Ahina. Kay Ronnie Gordon and family, nagapaurok-urokid sa Action Night Patrol Program. Si Daddy Jenis at si Toto Ayan J gamonitor gid sa aton. Halin kay Rona Rihida Traba ang pagpanamyaw. Salamat gid meet sa plastic, ang suman latik. Kananam. Ginatamyaw liwat ni Toto Gister Saint Defensor Sangko ang iyang girlfriend si Stephanie Villarosa. Kaya pa urok-urok man sa Action Night Patrol Program. Balik kita pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Kidney problems ba? O di kaya diabetes, hypertension, o baka naman heart problems? Mag-Sundown Plus Gold ka na lang. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po, nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, mayara gina na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay eh. Tapos ano naman, ubraw ng dason. Brown na dason, singgang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akon nga friend kasi Regine bala. Nagsakay ay. Nang walang ka cellphone. Walang ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so get ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan ni ano. Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For butaw. I-record sa ang kinanglanong makapasisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya siya sa umuwan kung umuman natin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nogin na siya. Niya padala ko na tula sa imo mga klase ko makadaong kamandra po. Tutungan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo. Ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kahit tungod. Nga idol kong Action Radio, nga permi ko na pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay.
dapat mo ginanga salamatan ang Aksyon Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kami sa Aksyon Radio, wala kakaabot sa mo premium sa Aksyon Radio, kaya wala kita kapamatik tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio, maskin gubaon na nakabatik ko na. Ihanap na ng San Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay kung pwede sa lang agi kaya nga mo ito. Mga Kabulig din siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka na. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis na son inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay tangan sa iyo naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, maka-apekto man sa paghuragok.
Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan ukon madula. Hoy pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang ibang nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabala ka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan! Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action!
Aksyon Radyo. Pabalik diri sa tabragad last kag final stretch yung palatuntunan may gabi dira kay Nonoy Manggubat sa Robilio Taxi kapag ita pa sa kagyapon kuno pasahero kalibot-libot. Sa kay Manong Ramon kag Lilia Tatonda may gabigid. Sa kay Maninoy Rimo kag kay Maninay Clarita Tampipi Tutok Clark Tampipi dira sa may Garden View sa Division Barangay Tangob ga monitor pa sa aton sila paparagat. Balikan ta si Action Sir Manardo sa siya nga final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Action Sir sa balita report, please come back. Action Eric na aresto ang isa ka Iloy matapos positibo nga mabaklan isang illegal nga droga sa balor nga 200 pesos sa Bacolod City Police Station 3 sa Purok Rosas Pandan, Sitio Sibucao, Barangay Banagos, Syudad, sang Bacolod. Ay nadakpan na mo si Rose Glaraga alias Parts, 46 anyos, wala sang trabaho kag residente sang nasambit nga lugar. Nakumpiskar sa suspect ang siyam kasashay sang ginasuspetsuhan Cebu, nagabugat sang 2 gramos sang nagabalor sang 13,600 pesos. Sunod sa suspect, ginasogo lamang siya nga magbakal sang illegal nga droga kay ginasuhulan sang iyang mga kilala samtang aminado man ang suspetsado nga nagagamit ini sang illegal nga droga. Sa karon yara nahunong ang suspect sa Bacolod City Police Station 3 para sa nagakaigo nga disposisyon. Balita gikan sa patrol ini si Action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat kay Patrol. There you have it. Kabukas sa pagpalagad sa Action at Patrol program sa Biyernes edisyon. Liwat ni magabalik buwas Sabado. Aton sa nga mga patrol unit reporters in action. Nga nagpalagad karong gabi Action Roger Gutiv, Nelson Pateño, BJ Pasible, Zel Minardo back to back sa piloto Action Ninyo Bugina. News Center Action ang Defensor Lisay, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera, backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT expert Christian James Benares. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Syudad sang Bago, Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Peñalan, sa ngalan sa Station Manager Nona Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyulagat ang Korman Action at Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, kisaling adios amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat natin pagtulog magpangamuyo, sige po pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio, Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night.